Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:25. Ang ini nga oras, ginadulong sa inyo sang Max Vita. Protektahan ng kalusugan with Max Vita. Kung may tanong ka, mag-usap tayo sa Facebook ng Max Vita. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Calciumate. Helps build strong bones and helps support flexible joints. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-anom nga adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan okslang? Ang pagsinalayota sa sining adlaw sang Lunes. Kabayontang okay lang kay kabudlay kung kaisa nga hindi okay. Magainop na kita mga kaaksyon, tubtob kita sa Taknalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita sa sining adlaw. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabarangayan kag kapurukan nga naga-monitor diri sa aton sining pagpangalagad. Oks lang kita, kabayontang oks lang kagang social distancing kagang face mask. Unahon tagid ni sa pagpanumdum sa aton kaugalingon. Kay kung naka-face mask kita kag social distancing, layo kita sa anuman sining nga COVID-19. Ay, puwerte na.
Sige sa mga kaaksyon tadri sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Plus ang aton sining mga kaaksyon sa Oriental side. Kabay untang okslang ang aton sining pag sinalayo. Yari pa sa gyapon kita sa kakugmat sang COVID-19. Ha? Sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga Region 6, kabayuntang okslang kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Inupdanay kita mga kaaksyon ha. Sige, pag ro panyaga na pag may tilimuon na. Kung wala pa gani palanyagahon, pag hulat lang. Okay, dugay-dugay makapanyaga gid kita. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB? Unahon ta sa Kapitolyo Probinsyal balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa resulta sa RT-PCR test sa mga miyembro sang PDRRMO. May baluan na subong adlaw. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar gikan sa BCGC. LGU sang Bacolod nagapangayo sa NTC sang special permit sa pagtukod sang pagtukod kag pag-operate sang radio stations para sa pag-edukar sa mga estudyante. Samtang sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, access sang mga katapos ang media sa pagkuha sang blotter report sa mga police station, magapadayon suno sa PIO sang Bacolod City Police Office. Sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden na patay nga drug personality sa bypass operation sa syudad sang Kabangkalan. Tinawo kuno sang bugalon dragang mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa special assignment, igabalita ni Aksyon Artay Hopon, ROC deliberation angot sa Barangay 4 Drug Clearing Program, ginpaisol. Samtang maki-update kita, priso si retired police colonel Disina, angot sa sining reklamo ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon. Aton hibaloon ni karon kun ano gid nga agin preso gid ini kay kun insakto man lang nga process kag hindi man ta magsiling nga wala sa makahibalo nga Comelec Commissioner Rowena Guanzon ang ginapangatubang niya or ginatubang niya, but kung may layi ang subdivisions dapat amo gid ina ang tumano, no? Especially kung wala ka stickers, way ka karpas nga ginabutang sa salakyan mo dapat i-check agad, no? Kay para sa seguridad man sang halos kalabanan, di basta-basta nga tikunara ka sa subdivision nga mga dlagko, in and out ka na imuya kay opisyal ka. Dapat kunano ang ginapatuman dira, wala na exempted, wala na exemption. Aton ina tumanon. Hibaloon ta na karon sa kay Colonel Larry Disina ang parte sa sining natabo mga kaaksyon kag detain siya sa Police Station 3 kon Station 4. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, anom ka magpamilya nga na-intercept sa syudad sa San Carlos gikan sa Cebu, mahimo pasakaan sang kaso. Samtang sa ato naman nagapangunang balita sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Pag-parecord sang pamilya sa nagkaladula nga mga alahas kag kwarta, balay o kung sa balay kung sa din ginpatigayon ang bypass operation sa mga kapulisan, ginarespito ni Police Colonel Robert Mansuito.
Samtang sa balita naman sa San Carlos, maki-update kita sining maglibin partner patay matapos ginlutang sang ila man lang kaugalingon nga magulang sa syudad sang San Carlos. Sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato pagtuon sa mga grupo sang scientist nga airborne ang COVID-19 makabalaka suno kaya na National Task Force Consultant Director Liatson o Dr. Liatson. Samtang bayanihan lo 2 ginaduso nga hatagan prioridad sa Kongreso. Maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan mabatian sa dili gid lamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:35 ng aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, daligid lang kay mahinang kalaban ha. Ipadala lang inyo sining mga mensahe agi sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Aton sining Facebook Live mabatian dirang aton sining mga programa, ang program sa Aksyon BBB kag babasahan man mga balita dirang ragaluluntad sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental kag sa mga balita national kag international man, no? Agi sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay ma-break kita makadali tapos balikan ta na ang mga reports sa aton sining mga action reporters pagkatapos lang sining. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden,
News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:44 ng aton sining oras
Para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Amo ning importante di. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule na kita adlaw-adlaw. Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 na nga oras, kadtuan tanang mga balita tagikan sa News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa pagtuon sa mga grupong sang scientist nga airborne ang COVID-19 makabalaka suno kay Anay National Task Force Consultant Dr. Yatson. Bayanihan Load 2 ginaduso nga hatagan prioridad sa Kongreso kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa aton man pinalangga nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Makabalaka ang pagtuon sang grupo sa mga scientist nga nagasiling nga airborne ang COVID-19. Ini ang ginpahayag ni Dr. Anthony Lichon, anay National Task Force Consultant, nga hindi ini dapat pagapawalaan kag dapat seryosohon ini sang gobyerno ilabi na sang publiko. Suno kay Lichon nga masobra 200 ka mga scientist gikan sa nagkarainlaing nga bahin sang kalibutan ang nagsulat sa World Health Organization para i-insister nga i-update ang guidelines ng COVID-19 tugas ang pagka-airborne sa nga balatian. Nagakahulugan ini suno kay Lichon nga bisan indoor kinahanglan magsuksok sa nga face mask. Kag suno pa kay Lichon kunyara sa public mass transportation, mas pakamuyuhon man nga magdoble sa nga face mask kag dugang pa sini kinahanglan maghulag na ang mga lokal nga gobyerno kag kalakip sa nagapanguna nga tika ang siguruhon ang pagpanagtag sang face mask kag alcohol sa mga pumuluyong Pilipinhon. Madumduman Action Rex, una naman ginpahayag sang World Health Organization nga ining COVID-19 hindi niya kuno airborne. Kag makalatunan ni Action Rex kon may contact ka sa nagpositive kag posible ang iyalaway bala makadto sa imo dira. Amo na iya kuno ang ang COVID-19. Pero sunod diri kay Dr. Lichon may mga 200 o masobra 200 ka mga scientist ang nagapahayag kuno nga ini kuno nga COVID-19 ang airborne. Pero wala pa man ini Action Rex sang ang bahin sang WHO wala pa sang pahayag angot diri. Kag sa iban pagit nga balita national, kung hindi man special session, dapat mangin prioridad sa gihapon ang pagpasar sa ginaduso nga Bayanihan to Recover as One Act kung magbalik ang sesyon sa Kongreso sa Hulyo 27. Ini ang ginpahayag ni San Jose del Monte City, Bulacan, Representative Florida Robes. Suno kay Robes, nahimo nga mag-isa sang mga mamalidha sang aprubahan ang Bayanihan to Heal as One Act, ang mga dapat amuman ang matabo sa Bayanihan Law 2. Una na nga ginaprubahan sa House Committee of the Whole ang House Bill number 6953, kag natapos naman ang period of debate and sponsorship sa hagna antes mag-adjourn ang Kongreso. Sa nauna ginfile nga resolusyon agud parawigan ang Bayanihan Law, ginpunto ni Robes nga ang pahayag sa mga eksperto nga magapabilin ang pandam sang COVID-19 tubtub wala sang bulong o kon bakuna para dire. Nakita naman ang natabo sa South Korea, suno kay Robes, Singapore, China kag Japan nga may naglunta dito nga second wave sang infection. Amo nga insister sang kongresista kinahanglan nga dalayon nga magpatuman ang mga
matikang o kung mapatuman ang matikang sang gobyerno agud mapunggan ang paglaptas ang balatian makapatigayon sa nga testing kag mabulong ang mga malatnan sang virus amo man ang pagsabat sa epekto sini sa ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Dugang pa sang kongresista mahimo ini kunatagan sang poder si Presidente Rodrigo Duterte para sa implementasyon sang ginakinahanglan nga mga pulisa. Samtang ma-update lang ko sa bugos ng records ng COVID-19 sa bugos nga kalibutan sa karon ang cases naglambot na sa 11,556,788 as of today ni Action Rex July 6, 2020. Ang nagkalamatay dire 536,776 kag ang naka-recover 6,535,495. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest naman kahapon, July 5, 2024 PM update, ang cases naton diri 44,254, ang nagkalamatay 1,297 kag ang naka-recover 11,942. Sa probinsya sang Negros Occidental 118 ang cases, sa Bacolod 52. 118 na sa Negros? Yes, Action Rex, Negros Occidental. Grabe. Sa Western Visayas naman, COVID-19 bulletin number 101. Kailangan na itong Bacolod Action Doors? 52? 52. Ah, okay. 389 na sa Action Rex ang cases sa bugos ng Western Visayas, 228 diri ang aktibo, 150 ang naka-recover kag nagapabilin sa 11 ang mga nagkalamatay. Madugang pagid naguro sa bugos nga Region 6 kay ikasyam nga doktor sa St. Paul. So kundi walo tong una, may ikasyam nga doktor sa St. Paul's Hospital sa Iloilo nagpositibo sa COVID-19 Action Doors. Bago lang nagsulod nga balita. Bago lang ning nagsulod nga balita. Ti walo tong una plus 1 nangin siyam na. Amo ning gin-confirm mismo ni Dr. Rinelyn Reyes ang Department of Health Regional Office 6. Okay, sige. So karon sa hapon pa Action Rex ang duga nga update sa panibagong record sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. 11:51 na, alas 11:51 na ang aton oras. Samtang nagachibog na kamo sa sining mga inoras, kadtuan tanang sunod-sunod pa nga mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon tanang balita sa Patrolway Abaction Alvin Graba. Anom ka magpamilya nga na-intercept sa syudad sa San Carlos gikan sa Cebu, mahimo pasakaan sang kaso. Plus sining isa yang na-intercept to nga daw halin man to sa Cebu buton amuning anom ka mga persona ni gibalaon tabi we Abaction Alvin Graba gikan sa patrol. Yari ang kaundan sa balita, Action Alvin Graba. Action Alvin? Action Rex discretion na karon sa Panguluhan sa siyudad sa San Carlos. Kung bala pa sa kaan sa kaso, violation sa health protocols, ining anong ka mga persona, gikan sa isla sa Cebu, illegal nga nagsulod, diri sa siyudad sa San Carlos, tinalikdan nga Hulyo 4. Nawasunod diri kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Johnson Benjamin. Sa karon yara na o kung naging paidalom na sa 14 days quarantine sa siyudad sa San Carlos o kung San Carlos City Quarantine Facility ang pamilya, pwede lang ni pangalanan Action Rex ang pamilya, no? Okay lang na. Basta isa ka pamilya? Isa ka pamilya, Nelyama. Okay. Oo, ni matapos Action Rex nga na dakpan ini tinalikdan nga Sabado nga nagsulod gid mismo bala Action Rex sa Barangay Bulwangan o Sitio Truso, Barangay Bulwangan sa siyudad sang San Carlos. Ang motor nga gin-usar nila sunod diri kay Benjamin ara karon sa mismong barangay motor man, tricycle? Motor bangka rather, no? Ang motor bangka. Okay, motor bangka. Oo, silbi nga gamit bilang transportation alin sa pinamungahan bala. Halimbawa sa pinamungahan Cebu,
ang yara karon sa kustodiya sa barangay Bulwangan. In fact, sunod diri kay Benjamin nga kumo yara pa sa quarantine facility ining anom ka mga magpamilya ti magadepende na karon sa San Carlos City kung bala ini sila Pero taga din sila, oh? taga diriman sa siyudad sang San Carlos Action Rex. So galing kay ti wala sang may wala sila sang go signal nga matabok sila sa San Carlos, ti pagtabok nila sa San Carlos amo ni na-intercept sila. Sir, wala man sila sa mga dokumento kaga papeles, especially ining mga travel pass sa Action Rex. That is why nga illegal nga sila nagsulod gamit ang ila sini nga motor bangka. Now, sunod sa iyati, okay, kumo ara na kagayara naman sa idalom sang quarantine facility, di magadepende ni karon sa discretion o kung magdepende sa local government unit sang San Carlos City kung hindi sila ang pagpasakaan sang violation sang quarantine health protocol ining pamilya nel Yama. May ginpasalamatan niya man Action Rex ang mga opisyal sa baybay sang barangay Bulwangan nga matapos diri nga sila mismo naka Dining Bulwangan dampi action Alvinaw. Way pakakadto. Away ka pagkakadto. Abi ko nakadtuan. Oo, plano ko pala itali Action Rex kadtuan mo. Galing kay daw naubusan kita sang oras, no? Galing ti amo nang way tamay baluan dito sa area sa San Carlos kun dining Bulwangan dampi, kung within sa city proper lang ni, kung outside the city proper going to Oriental side, no? Or there is Calatrava area, way taka hibalo kung dining Bulwangan side. Abi ba si research mo dabi? Sir, i-research ta ni Action Rex, no? Barangay Bulwangan to? Bulwangan, i-research ta ni bala kung dampi. Para kahit paano daw nakakadto naman kita sa lugar, no? Oo, dapat makakadtugid sa lugar kay ka namin nada kuno nga lugar mo. Ni man baybayon pa daan ti ginapasalamatan niya man kahit paano nga suro sa iya nga sila mismo nakatukib nga may nagsulod na gali. Diring ko gani nami ang balti sir may matukitan sa imo mga tropa. Oo. Anyway, Action Rex, atong isa pa ka Action Rex, itong isa pa ka iyabab, isa ka babae. Nga halin man sa Cebu nga nagkari sa nagkadto sa siyudad sang San Carlos sa iya nga kuntigin mo naton siya. Nya actually nakalabot na sa akon pero way gidya spot report nga nag-abot diri sa akon. That is why nga tubtub karon ginahulat niya pa ang substation commander sang San Carlos City PNP, rather San substation San Carlos City Philippine Coast Guard nga ipadala sa yasin o ining babae nga ini nga nagkadto sa siyudad sang San Carlos nga ang tuyo siya mismo nakalabot mo. Sir, kabalukan atong isa ka babae ito nya o gani kalabot sa akon ang information nga nagkadto lang siyudad sang San Carlos para magpalipad. Report halin sa iyatong counterpart sa San Carlos to? Way pa nakalabot sa Action Rex. Nung kahinay nga kahapon pa nasa ngaga. Ani man ti singko ti ano disposition ta ni sir ti wala ton talang suno sa iya nga basi pa lamang padala na ang mga katropa suno sa iya sa Coast Guard o substation sa siyudad sang San Carlos as to sino ining identity sining isa ka babae nga nagkari o kung nagkadto sa siyudad sang San Carlos from Cebu nga ang purpose magpa-reband. Outside gali sang city ning Bulwangan. Thank you gid kay Gian Resisyo nga nag-inform diri sa aton. Okay, thank you gid, no? Anyway, Action Rex, ari ang confirmation ni Commander Johnson Benjamin. In connection with the recent development sa aton niya mga authorities sa San Carlos nga may na-intercept ang mga anong sa magpamilya ni alin sa Cebu. So in effect ang aton niya authorities, ang aton niya health officers dira sa San Carlos quarantine sila, pag-agimas sa swab test para ma-determine kung if they are carrier, no? They are positive sa COVID-19. So it really depends on the local government unit if they will file appropriate charges in violations sa quarantine protocols. Action Rex ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. Balita sa patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Akson Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Akson no Radyo, Philippine Standard Time, las 11:59 ng aton oras. Matapos ang balita ni Akson Alvin Graba, masaylo kita sa Bacolod City Government Center si Akson Dale Salazar. On standby ini may kang tanan sa LGU sang Bacolod. Nagapangayo sang sa National Telecommunications Commission o kun NTC laho sang special permit sa pagtukod kag pagpa-operate sang radio stations para sa pag-edukar sa mga estudyante. Yari ang kaundan sang report ni Akson Dale Salazar. Akson Dale. Sa nagpangabay ang Sangguniang Panglungsod diri sa may siyudad sa Bacolod sa NTC o National Telecommunications Commission sang special permit para ini sa pag-establish kag pag-operate man sang dapat Bacolod sang 100 watts nga low FM frequency para sa pagpatuman sang distance learning umpisa Agosto 24 Action Rexa. Ginpahayag ni City Councilor Renesito Novero ang chair sang Committee on Education sa SP sang Local School Board Action Rexa ang unang nagpasa sang resolution nga nagapangabay sang special permit sa NTC. Agini ang ginasuportahan kag gina-endorso man sang SP Action Rexa. So ang explanation rin ni Councilor Novero, una tani nga plano sang syudad amoy ning pag-apply sang 10 watts kag pagtukod sang 5 ka tower nga hindi na Action Rex kinahanglan sang approval sang Congress pero medyo mahal-mahal ang pagagastuhon sang syudad kun amoy ni siya ang 10,000? 10 watts ni Action Rex ang 10 watts lang? 10 watts mo lang. Pwede lang nasta? Ang buta, base 10,000 no kaya ang voice clip ni Councilor Novero 10 watts lang. Oo. Di kung mag 10 watts siya, gamay-gamay lang eh. Di possibly 10,000 na mislok lang 10,000 guro na. Ni Councilor Novero. Amo siya team na 10,000 watts abi, 5 ka tower, medyo mahal Action Rex, mga 37 million. Amo na siya ang estimated nga budget for that sa sinang plano. Pero natukiban sa uli sang mga local officials natin diri sa Bacolod City. Kaya kung magtukod Action Rex ang 100 watts, no? 100 watts nga may isa ka tower, kag may 5 na ka channel Action Rex more or less mga 10 million pesos lang ang pondo nga kinahanglan sang syudad. Pag nila diri nga pila ganito 30 watts to? 100 watts actually. 100 watts. 100 watts ang may isa lang ka tower ang tukuro na kada sa sining 100 watts 5 na ka channel ang pwede na Action Rex no. Worth sini is 10 million pesos amo ini ang projection sa mga local officials sang syudad kag official man sang DepEd Bacolod. Ang hambal diri ni Councilor Novero kung 100 watts nga may isa ka tower agi ginapananaw possibly hindi na kinahanglan sang congressional franchise Action Rex nga lawig-lawig pa ang proseso pero kinahanglan pa ya ang inib lang parehas sa mga low power nga mga FM stations di nga ga-broadcast sa Dalomtaytay sa mga kuan bala sa mga banwa bala Action Day. Katulad tuboso no masayte natin nga example kami ra sa Action Rex ang radio station community radio station ang tawag nila Arab lang mapahibalo lang ang publiko ang pumuluyo aangot no sa update ra sila sining banwa Action Rex ang area mo na siyang plano sang syudad para ma-educate diri ang mga estudyante Action Rex. Kay kung mag-isa man lang ka radio stations palarihas ni tanan ang leksyon depende Action Rex kami araman sang allotted nga time ang ihatag no sang mga teachers dire abi kung sino man ang educator sa radio mayroon sang time Action Rex nga mo ni oras ti elementary no grade 1 to grade 3 dire abi next naman nga oras amo naman ni Action Rex nga level and amo naman nga oras sa high school naman abi amo na siya ang explanation ni Councilor Novero sa karote amo ni ang ilauna nga gina-process ang special permit no para maka-establish kag operate sang low frequency nga radio station Action Rex kadang target diri nga patukuran or possibly might be ang balik Councilor Novero amo siya area sang Bacolod City National High School ang patukuran nga tower pero hindi pa ni pinal no sunod diri sa konsehal ginto gina naman ni Mayor Bing Dinaldia sa Executive Assistant Moises de la Cruz no nga in charge sa education sector nga EA nga mo siyang mag-follow up sa pangabay sang syudad sa NTC diri sa may lokal Action Rex. Ang dugang statement ni City Councilor Renesito Novero. Kung makapaput up kita 100 watt sa ka tower, makaput up kita 5 channels, mga 10 million lang gamit mga gasto ta. But there was an issue nga base ginang non-congressional franchise.
But then later on, there was some kind of an idea that is possibly a gray area. Kag basi posible man nga hindi naging kinanglan sa congressional franchise kay community radio ni sa hindi man ni commercial, and this will be for educational pursuit. So basi ito man lang hindi na kinanglan ng congressional franchise but kinanglan on behalf ng NTC permit. So because of this, pasal kita resolution sa local school board requesting for NTC permit to operate a 100-watt low FM frequency diri sa Bacolod without need of congressional franchise. Direkta mo na siyang explanation ni Councilor Novero nga sinusiya hindi mo niya for commercial purposes ang pagtukod sang radio tower rason nga basi hindi naman kinahanglan sang prangkisa sa Congress Action Rex kag kinahanglan lang sang special permit gikan sa NTC. Galing kay ano ga dinadang mga grade nga pwede ka monitor na daing kaso nga mag-operate Action Day? Elementary kag tugtog ni senior high school Action Rex. Elementary to senior high school, so meaning hasta sa grade 12. Yes, Action Rex. Elementary, high school, junior high, kag senior high school. Amo ni siyang ma-accommodate Action Rex ang radio base, sabi no, nga pag-deliver sang edukasyon sa mga pumuloy. So, depende may na kami mga estudyante, may sarang-sarang, pwede niya makapili sa sang online nga ginatawag, kag pwede man na modular Action Rex. So, karon ongoing man ang pag-process ang syudad sa ibang pang mga requirements kag kinahanglanon. Ang pondo sa 1 milyon na ipagakuha on sa Special Education Fund sang LGU sang syudad sang Bacolod. Update kabay tagikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tabang balita, una sa tabang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Tema sadya ni kagdamo pa ni istoryahanta kung anong matabo dira sa radio station sang syudad kag kung anong pamaagi sa public school pa lang ni. Ang private way pata kay balo kung maano ang private nga institusyon naman kung mabutang man sila radio stations or through modular or nano panidra nga bagay nga makaklase lang sa tion nga kinanglanon sa mga kabataan ang adlaw ng ina, no? Marosadya nga sitwasyon, no? Sige, sa iluantang balita ni Action na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update tanay sining isa ka drug personality nga napatay sa bypass operation sa syudad sang Kabangkalan. Tinawo kuno sang Bugalon Drug Group ini mga kaksyon. Do yadtong nakaligad blatong tuig or siniman nga tuig daw na disgrasya man tong ginakabig nga leaders ni. Yari hibaloon tang update upod kay Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office kagiban pang mga balita. Sa detalye, Action Brian. Action Rex Gin Vulgal Dre sang Kabangkalan City PNP nga tinawo ini sang Bugalon drug group o kung dira sa syudad sang Kabangkalan ining napatay nga si John Rose Ripique sa isa ka bypass operation tinilikdan nga Biyernes ang gabi dira sa may area mismo, no, sa iya si mismo nga lugar dira sang nagpatigayon sang operate diri ang Negros Occidental Drug Enforcement Unit. Lakip man diri ang Regional Drug Enforcement Unit man Action Rexa, partikularmente sa Barangay Hilamunan sa nasambit nga syudad. So diri kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, amaning Deputy of Police. Ngayon si Ripique, kwan ini successor ini siya ni alias Bugart nga amo gitong leader kuno ni sang Bugalon Group Action Rex or way labot dira may ni magpamilya gyapon Action Brian. Hindi man di magtuad ang police kung magpamilya ini sila. Pero lain man apelyido nila ni. Lain na apelyido la kay Ripique. Hindi mo galing kay si Bugart ni hindi man magpanugid gid si
tabuhara kung ano pag ang ibang nga grupo kay subong padayon pangila sining operation action Si Bugart amo tong unang na liquidate man? Din riding in tandem ni siya last year kung madumduman. Sakay ni sa motorsiklo man action Rex in patay man ni siya. So ining si Repique naman subong niya do amo nang manugsunod siya kuntani. So dugay na siya gina-monitor. Actually pirmi-pirmi na ni siya nga gina-check sang kapulisan action Rex. Kapila na siya kinusundan. Hindi siya basta-basta madakop or sample B kuanon mo siya, basi matiruhan mo siya. Kay kadayagwa may dala siya nga bata, ginahimo niya nga human shield action Rex. Oo, para di ko may bata siya, kundi kung kinaano gid man, na matahap yang manugpusil sa iya, no? Madulutan bilang panaming ya. Oo, imo ya panaming. Dulutan logi ko no si Repique ni kay kung si Tabuhara pa siya dugay na ginang monitor sang pulis sa iya. O galing subong tina nagligad nga Biyernes na tsambahan gid nga na baklan ini siya sang operatiba mismo sa pila ka grupo tatlo ini mo ang Provincial Drug Enforcement Team, Regional Drug Enforcement Team plus ang Kabankalan PNP. Amo ning tatlo ka grupo gid nga sulod siya didto o galing sa pag-transact dito na talupangdan ni Action Rex nga police galing ka transaction niya nagbunot ini siya sa iya sinay 38 revolver kag pangluthang. Ini allegation sang pulis. So pulis why na nagpauli pagin luthang man siya Action Rex. So napatay ini siya bisan gidala pa hingagaw sa ospital bangod sa iya sining igo nga madamo-damo man. Kag nakuha ini sa poder niya damo-damo maning siya Action Rex kay nagabalor man sang 700,000 pesos. Kay nakuha niyo mga 19 ka mga sachet ini kag may kwarta siya nga nabandol dito nga 34,000 pesos plus pagin sa 1,000 ka pesos nga by bust money kag may 200 pagin nga nakuha dito sa nasabit nga area action Rex. Bali no? drugs niyang ilang operations? By bust, drug by bust action Rex. Hindi pero ang what I mean ang giho sang mga sang subject ni drugs niya gali? Drugs niya, illegal drugs ng business niya. Negosyo niya. Oo. So, tawo ni siya kuno sang Bogalon Group or ang tawag actually Bogalon Drug Gang ang tawag ni Tabuhara sa sining grupo Action Rex. Aminado man sila nga may ara pag ginasubong nabilin dira sa silang area. That's why mga information nila medyo limitado kay padayon pang ila sining operation sa nasambit iya nga persona. Ari si Tabuhara. Balin gin-operate ni siya sang mga kapulisan. Yes, Action Rex, sang Negros Occidental kag regional man. Tapos nagbato ni siya? Nagbunot siya sa 38 niya, kag nagpangluthang. Na kwan siya, na tiruhan man siya. Why gid siya nakaluwas? Kiti, guro ginabatayan sang kapulisan, basta may armas ka, kag may delikado kati, tumba ka gini sa ila. May lang kay pagluthang niya, why man may naigo sa bahin sang operatiba Action Rex. Ari si Tabuhara sa confirmation siya. Under ni siya sang Bogalon Drug Gang. Dugay na siya nag-operate sa area ng Kabangkalan. Kagang ilan ni gang leader is alias Bogart. In which nga patay ni siya through riding in tandem last year 2019. Ini si Bogart, sir. Oo. Tapos, ang nakapok is ang aton ng operating unit is Provincial Drug Enforcement Unit. Pero Regional Drug Enforcement Unit. Joint operation ang Kabangkalan City Police Station. Oo. So, nagpata, tapos yung ang transaction ng droga ay lukay o dahil sa kwao, no? Kaya tayo sa ilo niya sa balay. So, tapos ini siya, terus aton pater or aton nga mga confidential agent, kung magawa ni siya, kung sakay siya sa truck niya, may upod na bata. Okay, panaming siya. Oo. Amo nang iyang pamutata ng human shield para for the purpose man sa protection naman guro. Amo nang iyang ililo. Sino ba ka po dito, sir? So, hindi ka ma-consider ang
aton na maano, ang aton sa isang boss, isang Ross mo. Nakatutok na kay isang Ross. So, nagkaroon ng transaction. Then, after which, medyo consummate ang transaction, na-sense niya na ang transaction is a police officer. Right then and there, nagbato siya. Action Rex, sa muna ang palayag ni Tabuhara, Deputy Police ang Kabankalan PNP, nga nagbato ini nasambit yang suspetsado. Pagkatapos nga na turn over nila ang bangkay sining ni Ripique sa pamilya na mismo, ang pamilya Action Rex nagpablatter man sa ila sini kaugalingon man kag may ara ato sila sang plano nga magpasaka man sang kaso batok sa kapulisan nga nagpatigayon sang operation, which is suno kay Tabuhara normal ina sa bahin sang kapulisan kung may kaangay sini nga mga insidente handa man sila magatubag ini sa korte kag ginatindugan nila nga lehitimo ang ila sini nga Operation Action Rex. Pero may nakatero gid man siya or grupo? Ining napatay nga suspect nakapalupok ka isa. Okay. Kaysa Action Rex. Tapos kinbalusan sang grupo? OT, damo ni sila. Gani man? Kung isa kita naman nga mag-operate niyang PNP, why may pugong-pugong mo. Pero willing man sila magpaidalom siguro sa anuman nga investigation niya. Yes. So, kita Tabuhara, sa part sang ila sining operation niya, normal ini ng ating pamilya, mag-file gid siyang kaso. Okay, daw nagpa-record ko ng pamilya sini. Na-record sila pagkatapos ng over ining bangkay sa ila. Ginpagi tanan ni sa proseso, ginsoko, tanan-tanan nga proseso. Kag provide man sa pamilya kung mag-file kuno kasong pamilya against the operatives, ila na iya discretion sa ila sa pamilya. Ang kapulisan niya maatubang lang kag ma-lodge man sila sa ila sining mga proseso man kag mga papilis na dokumento nila kung paano nila ginkasa ang bypass operation nga naglabot sa punto nga pagluthang kag napatay sining nasambit nga suspect nga nangin biktima. Action Rex. Check ko lang yung dayon ining aksidente sa Bago kaina ang ara to sa hospital ang duha Action Rex sa Bago lang to gindala nga City Hospital nakagwa na to sila. Outpatient na to sila. Pero ang tatlo subong ara sa Corazon Locsin Montelimano Memorial Regional Hospital halos ara naman sa maayong kondisyon. May isa lang diri nga all operahan ang iya sini nga batihes pero ang duha diri okay ni Action Rex. Nagaprepara naman basi today or buwas basi makagwa naman sila. O galing si Police Major John Joel Batos-Batusan hindi man mga pangalan tungod sa kay nati padayon pang investigation nila. Pero ang pinaka-update diri nga mayo ng kahimtang sining 5 Action Rex sa 7 sa din duha diri gidjaan nagkalapatay. Bali ang 5, ang 2 nagkagwa na kag ang 3 ari sa Corazon Locsin fully recovered na plus sining 2 nga napatay. Yes, Action Rex. Oo. 3 na lang gid subong ang nagapabilin sa ospital. Kay 5 ni sila mo. Ang sa Bago to kay nato sila nakakagwa na. Ang 3 na gid lamang ari sa Corazon subong nga gapabot guro nga magin masulhay pagid sila sang Mayo ang ila sining sitwasyon. Pero nanong kwanto dasig pagpadalagan niya gid man? Ate sa investigation to madasig-dasig Action Rex. Galing hindi pa makapalayag kung anong kwan sa mga kabataan nga kung nakainom abi o kung isa pa na kay ano oras kaninin tabo? Mga last 10 may kagabi Action Rex mo. Way man taga patapos istorya Action Bribe pero tingog mo sina nga dasig ang dalagan mo ya. Meaning do something may kinalain Yes, Action Rex kag makitaan man sa impact sang ila sining nga salakyan ang imagine mo do hindi kaya magkasiling gani nga may buhi pa sila mo. Gusto na damo gid nga komento tuod sa mga mo. Tiya makumblang tong nagklasiad to yung lawas ang salakyan. Grabe tapos ang sa sulod balay to di buenas kay bata lang tong minor injury lang to sang bata to. Way gid man nagkalatamaan to sila may pag-ubay pagid sila tarantanan magluwas sining duha
nga nagkalamatay kiti ang buduhan ni do dire gini portion sa mga gupi-gupi sa salakyan action next mo. Nagkalatamaan gid ni sila. So boss, i-follow up naman niya ang bahin sa ring aksidente dira kung tining tatlo nakagawa na gid ini. May bigro ng isa nga ulopirahan ng TLNet ini matinir-tinir gid sa ospital kiti may curing period paningya sining semento. Dali lang kay balikan ta si Aksyon na Brian Morden na utod gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Gina-report ni Aksyon na Brian ng update sining aksidente sa area sang barangay na pulis sa syudad sang Bago nga nagresulta sang kamatayon sang duwa kag 5 ang hospital pero as of the latest duwang nakagwa na, 3 sa gyapon sa Corazon Locsin. Aksyon Brian? Yes, Action Rex, no? So karunan to sa hapon or buwas, no? Kung anong sitwasyon sining tatlo, apisal nga may initial nakita ng goods naman ang ilang sini nga sitwasyon. Amo ng mga balita gikan sa Nokpo, Action Brian more than nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa iluhantang balita sa Kapitolyo, we have Aksyon Marlon Hinovia. Maki-update na sa Provincial Capitol naton. Kay angot sa sining resulta sang RT-CPR test sa mga miyembro sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o kon PDRRMO. Mahibaluan na subong adlaw. Kay tingin pa'y dalom sila sa RT-PCR test mo. Yari ang kaundan sa report kagiban pang mabalita gikan sa Kapitolyo. We have Aksyon Marlon Hinovia. Sa detalye, Aksyon Mar. Aksyon Rex na istoryata sa mga aga si Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Dr. Zifard Gerhard Kailian. Nagagin palayagi Aksyon Rex nga naman nga oras subong hapon pwede na nga mapagawa sang Molecular Laboratory Center. Sunod sa nga sila'y ang resulta sa swab test akon RT-PCR test. Naging kuha sa iya kag sa mga kaupdanan niya pa mga 16 ini sila tanan nakabilog. Inakuhaan sang RT-PCR test para nga may buluan kung nabala ini sila ang nalatnan man sang COVID-19. Ini matapos nga ang isa sa upod nila, serbi ambulance driver, nga 47 anyos, nagpositibo sa COVID-19 kag subong ara naka-quarantine isolation facility sa Panuasang EP Magalona. Pero kay Kailian, wala insigida mapagawa resulta kay manti ang Teresita Halandone Provincial Hospital ag Electores naglikad nga si Mana inpay dalom ini sa maintenance pero ining RT-PCR test ang kuha sa ila natagan ni sang sila hospital sang prioridad kay para kung magwa ang resulta nga negatibo insigida magwa man sila sa bayan sang quarantine facility sa Mambukal ay ginakinahanglan ang ilang sa nga serbisyo aksores kaya manting ilang sa nga main obligation mong pagka-transport sa mga nag-ainapot dari mga OFWs pero timing manambal ni Kailiana kaya manti nagaganhagan makagatimporado kung pauntat man ang paggabaton dari sa mga LSI sa nagalain nga mga kaprobinsyanan. Si Dr. Kailian. Muna PCR test no gin pa na to namon gin pa prioritize no sa aton laboratory sa Teresita Halandone ating requesting the governor no also to muna nga ipadasigo ng just para makabalik man kami dayon sa amon nga mga ubra no kadamo sang aton nga datubangon really no ang amon ubra is amon na nang to serve the people to risk their lives. Si Dr. Kailian, subong adlaw subong hapon, ibaloon taman karon kung ano resulta sa online meeting ni Governor Bong Lacson sa mga alkalde sa Negros Occidental. Isa dali sang main agenda mo sa gihapon ang COVID-19 labi na gilayari diri sang ikaduha nga local transmission una ti amon ang taga Panua sa Murcia, ikaduha ang sa bahin sang Panua naman sang Pontevedra.
Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Malo sa Dubai. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang mga kaaksyon matagtanay pila ka isa man lang ni ka commercial sa den balik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Please stand by. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid.
Talong lang bro. Kay paring Alan Navales dira kag Josing Topaso ga monitor sa sining nga odto. Ay lang nga pag monitor paring Alan Navales kag paring Nono Aguisando. Ay lang nga pag monitor kag ang mga miyembro sang Katasmen ga Pania ga Subong. Ayos, dagang salamat paring Nono Aguisando. And Mary Grace Eugenio Fermin, present man siya. Si Rinan Aloro Rico sa Sinda Kabungbungan, Barangay Sagang La Castiliana. May lang pag-monitor, tamiyaw ilang si Maoy kag si Jezreel Joshua, no? And Dino Alec, may lang pag-monitor, Dino Alec. Kay Jo Marie Formentera kag Jenny Perez. And paring Fiding Pilizario, may lang pag-monitor, paring Binji Pilizario. Dira sa Manila. Kay Romulo Villasis Castellanes, may lang pag-monitor, Romulo Villasis Castellanes. Guys, need be comment ninyo sa akong mensahe sa nakabasa ni. Edwin Pinida, may lang pag-monitor. No? Din ang kay Romulo Castellanes ni nga mensahe man. Ario, Good PM Action Radio, mangayo, ngayo ko buligid sa inyo, may mga pamilya dire nagapasaway sa amon lugar. Ang panit o tipaka katahong ginahaboy sa dalan. Dire sa amon lain pa, ang baho naga lapat kag apektuhan. Iban nga tao gusto ko report ni sa sila sa inyo kung anuhon ni sila, pabayan o presohon sila. I-report sa barangay officials ninyo, dra, kasimple lang na Romulo. I-report sa barangay officials nyo, kaya ang barangay officials nyo, amo nang magiho, amo nang maakto. Kundi gani i-report sa police stations. Parang kasimple gid lang ng hilimuon. Kung nabalaan kag kilala mo man lang ang taong nagapalapta sina sa mga tipakadera, mga alokaba, i-report sa barangay, kundi gani i-report sa police stations para maaksyonan. Alang-alang manada karon si Juan de la Cruz ang ma-report siya kay way man sa kay Balodra. Kung sinong tao nakahibalo kag natungdan sina, among ma-report sa barangay ninyo para matagan aksyon sang barangay ninyo or maybe report mo sa kapulisan. Ayos, Romulo Villasis Castellanes. Sige, Jeffrey Sabio, may lang pag-monitor Jeffrey Sabio, no? Madam Jocelyn Calamaan, may lang pag-monitor Bibing Dagia Bautista, dira sa Lizares Avenue, may lang pag-monitor Bibing Dagia Bautista. And sa kay JR Mainit Torrejon, may lang pag-monitor Merly Gonzaga, dira sa Barangay Alihis, Bacolod City. And sa kay Regentan Villalon, may lang pag-monitor dra sa Son 4 AV, Barangay Purisima. Sa kay Dennis Richard Tibor Roma sa San Enrique. Alfredo Sapa, may lang pag-monitor Alfredo Sapa, no? Good noon din ang barato, patindog own radio station, so rental sila. Ang garbage collection gani nga simple duty, hindi gani ka sustainer, ayhan pang radio station, opinion lang na. Thank you, Gid. Amo, Gid, sir. Alfredo Sapa, no? Ito basi good for amo malang ni nga school year ang operations ang radio. After sini, ano naman ang himuon nila? Basi magbalik man ta sa normal. Sa next nga pag-eskwela, ay kasadya, no? Renato Tanyuan, may lang pag-monitor Renato Tanyuan sa kay Maninoy Jong Juanilio Tanyo family, magwad kag Mata family. Abit Magalona, dara sa Panukoy, may lang pag-monitor Abit Magalona kay Joe Art Halandone sang Art Spring Water, naga-monitor sila, no? Okay, thank you gid kay Jimuel Cabilio Pabilia, may lang pag-monitor sa Crossing Danao, Barangay Hagimit, La Carlota. Alexander Pila, may lang pag-monitor dra sa Zone 6, Barangay Handumanan, kay Alexander Pila, kag sa pamilya Pancho sa Barangay Kaliling, Kawayan. Jocelyn Libon Dispoho, watching live, and Liberty Binitin Obaldo, dra sa Bakyas, Mansilingan. Live na live kami diri. Ay, puwerte si Madam Liberty Binitin Obaldo.
And Gian Resisio, kay George Gargasiran, may lang pag-monitor good noon mga kaaksyon na kuya halin pa sang Mayo gapati gid ko na airborne na ang COVID halong ang tanan. Salamat gid. Ayos, Valencia Kinet may lang pag-monitor and sakay Ariel Kabatak. Monitor sila, greet lang si Arsim Kabatak, si Bukbok Kalitang, Giancarlo De Leon, Robert Bob Recasa from Ariel Kabatak sa FJA Village, La Carlota City. Napaton Ricardo, may lang pag-monitor kung nangin airborne tani ang mga taga Norway, titani nagmas sila. Kung may mas ka, ikaw ang may COVID. Okay. Alin sa kay Napaton Ricardo, no? Jocelyn Alerta, Cordero Hilang, watching from Bago City. Kagawad Imbong Jocampo sang Barangay Maaw, Merly Dolido Magallanes, Anabel Garcia, may lang pag-monitor dara sa si Chubita sa Cadiz City, Pamilya Lagarde. Kay Nanay Amparo, Mitso Mercy, Inday Puka, kamusta kamudra? Ayos! Sa kaibiya Jonathan, may lang pag-monitor. No? Gerald Babaw, may lang pag-monitor sa sining mga inoras. Kay Romulo Hifti Lamag, may lang pamati sa sisterya kay Lina Villases, Pastrak La Castillana. Ayos. Kay Jessica Seridon Chavez, may lang pag-monitor. No? And paring Mark kag Ems Magbandwa, dira sa Barangay Handumanan, good PM lang. Paring tip-tip kag MM Lerasan, sakay paring Renz kag Leia Campus sa Sumag. May lang pag-monitor, no? Kag kay paring Elmar Trofangco, may lang pag-monitor kag kay Mrs. Yadra kag Bugos nga pamilya. Paring Elmar Trofangco and family. No? Paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor. Kag paring Renly Martedra sa Valladolid. Sino itong na taliwan to sa part sang pamilya ni paring Renly Martedra. Condolences din, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay manumbalik kita pagkatapos lang sining. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagli
bakol nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan responsable nga pagbalita padayon nga ipalangnan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga,
Prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:45. Oras gintulong sa kaalwan sang Biflu. Bago pa lumala ang flu, mag-Biflu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ng aton oras. Kadtoantang balita ni Aksyon Art Tayhopon gikan sa special assignment sini may kang tanan sa ROC deliberation angot sa Barangay Drug Clearing Program ginpaisol kag maki-update na sining sitwasyon ng kay Colonel retired Colonel Larry Dicina ara pa sa espresuan anong tabo ni siya man. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Paisol Action Rex ang gintalana po noon July 23 Regional Oversight Committee deliberation ang ini sa Barangay Drug Clearing Program matapos nga madamo sa mga consideration ang nagsulod kag isa na diri amo ang venue no sa ila sining hiwatan sa deliberation plus ang health protocol nga tigin pasiguro sa national head sa PDEA hindi man mabutang sa lang-alang no ang mag-attend sa sining pagtilipon since na ginaregulate ang kadamuon lamang kag subuman ay pila ka mga lugar halimbawa Iloilo ang Capiz kasulod diri kay Ma'am Shay Tanayon ang PDEA Regional Office 6 Public Information Officer may kabudlayan sila sa pagsulod kay may mga regulations sa border halimbawa sa Capiz kag Iloilo kag diri man sa Negros nga budlay kay matabok yun ang ROC team kung diri naman sa Negros waton ang deliberation. So ang decision nila sining aga na actually nag-meeting sila ang tentative na date sini second week wala pa man date second week sa August pati gayon ang deliberation. So bangod sini ang PDEA nagapaybalo sa tanan ng mga barangay na mayara sa intention kapag hinagaw pa sa pagsabit sa ilang mga application pwede pa mabaton sa PDEA, pwede pa makapalagas. So far ay Negros mga 47 barangays na ang nag-apply o kung sobra 40 kag dosi diri ang Bacolod City na nag-submit na sa ilang mga application kag ila subject pa for
validation sa ROC o kung saan taga-PDEA mismo. May panibago man na regulation na ginapapanaog ng National Advisory sa Council sa PDEA na dapat ang mga barangay kapitan during the deliberation dapat man na mag-attend sa kay Tanalion. Yari siya sa aton interview. Ang tentative schedule natin supposedly was on July 23. Galing kay bangod sa local transmission bala sir, tapos kin-lockdown si Iloilo Province, may border restriction kita sa Capiz. Okay. Tapos doon nagsaka manda ang cases sa Negros. I-move siya namon on a later date. Kay may ara sir nga seminar on barangay drug clearing program ang tanan nga mga in charge sa third week of July. Kay I think daw i-revise ang pila ka guidelines kay para bala ma-include kung paano namon siya i-pursue together with the health standards nga requirements. Sa amon nga calendar, ginbutang lang anay namon ma-start ang deliberations naman sir second week of August. After sang ma-revise ang guidelines namon sir kay para i-ensure lang bala kay wala gid actually may accommodate sa amon subong sa inyo sa mga provinces. Person sa parayag ni PDEA Regional Office 6 Public Information Officer Shay Tanalion. Now, hasta subong as we speak, gaulat pa to na makagwa sa prisuhan si retired General Larry Dicena. Kaya first, kwanisa mo, one rank higher ang promotion after mag-retire ka. Nag-umpisa ni sa hindi lang pag-insendihan ay bangod sa regulation bla na ginapatuman sa subdivision na para gani kay retired General Dicena sunod sa iya na hindi ko yata ni gani maghambal pa kay way action rex special nakabatong ko na lagi ang reklamo batok sa iya mo kaya ang pag-apprehend gani sa iya citizens arrest according sa kay Commissioner Attorney Rowena Gwanson. Kaganong violation niya? At yung mo to siguro ay pagbawal sa kay kung mga pasunod way man na ginabawalan kung nagsunod ka man lang sa proseso sang homeowners, inyo na gina homeowners. Ang mga ito na baluan kay isa lang ka-side na tanong nakuhaan ta si Attorney Gwanson, si Commissioner Gwanson, we are trying to communicate sa unless kung may ginpangbuyan siya nga mga hindi nagustuhan ni Attorney Rowena Gwanson, lain naman nga story na. Why tagabalo so next kay si Attorney ang Commissioner Gwanson, why be nagasabat sa communication kag ang pag-insendi ko nag-file sa kaso mo. Kung ano na yung kaso ay tagabalo action next. Pero silang ni retired General Dicena, silang niya ako tadi mapacify mo lang to. Muto nagluntad ang mga confrontation kag daw hindi pag-insendihan ay mga aligasyon di silang ni General Dicena silang niya ginpahog gabi ang mga gwardya do mo malang niya mga aligasyon action next. Again, away takabalo ko na no pa ang case na i-file patok sa iya. Pero ginaulat niya kay Tiwiling nang siya magpiansa as to iya sa legal ko na doon actually mo ulit sa uliman why pa man siya ka-decide as of today action next. Pabati ko dyan tayo lang statement ha? Sige. Ano ang tayo lang statement kay action hands na si kung si retired Dicena. Okay, Presidente ako sa Homeowner Association sa Gold Crest. May bago kami nga policy nga gin implement parehas ang renewal sang sticker entrance exit para makasulod bala. Okay. Matulo. Amo na mga 1 month na nga warning. In fact siya mismo si Commissioner ikadua na ni nga timpo nga gin remind siya nga ilisan ang sticker kay hindi na hindi na valid. Pwede ganito ang daan Okay. So sininggitan niya mga gwardiya. Kaya hindi niya ko pumusodlon sino ko niya pang muyayaw niya mga gwardiya. Bisan pa ginambalan sa isang gwardiya hindi na pwede mag-agid kaya ito na sa piyat ang bago nga palisi pag yun sa piyat nga lagyan nagsulod gidjaya. Oh, okay. Wala abot di pang muyayaw niyang mga gwardiya. Ginapang niya pa, ginapang tahog niya pa. Ay kamupulos. Way ko palapit dahil kay layo ko. Makadto ko tani pero way ko lumabte
dito ko sa Piakman sa observe mo, nakalakat na siya. Okay. Ay, pagka gasigi ko to pangapi, sige ko kaon sa biskwit, ay ga-observar man ko sa implementation sa bago nga policy. Iti presidente ako mo. Dugay-dugay nagbalik siya. Pagbalik niya, singgita naman siya. Ara pa lang siya sa wife sa kasulod sa kwan. Manugbunggo pa lang siya sa baral. Singgita naman siya. Di na tong gwardiya di. Kadua niya na kogin attempt nga hindi pong pasudlon. Di na tong gwardiya di. Tigo lang to. Bukon kong ulo niya. Amo na, the person lang sila palitan ni retired General Dicena. So again, one-sided pamalangin kaya ito pa makuha man ang sa sign ni Commissioner Guanzon kag ginato na. Kapag ano sa statement ano sa sining insidente. Para sa Action BBB program, ang ka-action nyo, Action Artay Hupon, na sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Bacolod City sa Special Assignment and Research Team, no? Daw kasadya maning sitwasyon mag-amo sini. Ti kun mag-amo man lang na. Galing iti importante may homeowners association gita mo kag kun ano ang ginabutang kag kasuguan dira tinagagi man na sa ginatawag nga kabilugan nga majority abisang approval sang board kag sang homeowners associations, no? Lantaon taning dugang sineya. Ibalon taning report ni Action Eric Magbanwa gikan sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa access sang media sa pagkuha sang blotter report sa mga police stations magapadayon suno sa PIO sang Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sang balita ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Happy birthday, Action Rex. Good afternoon. Do tingog ni Colonel Dicena ba? Natabo niya sa ilaman. Ati daray na sa mga silabo sang Balatyagon kung kaya sa to hindi mo man makontrol, no? Ti galing kay ti kun may kada kwan saton may kinaiyagid nga ay kabudlay kung kaysa pero kung anong kasuguan man lang sang homeowners associations kag para man na sa inyo tanan mo nga nagailistar dira mo nang tumanon ta kay gin kasugtan tay na. Yes, Action Rex. Istorya man ang kulang. Oo, ti ambot kung sinong insakto sila sugid ni kung nang approach insakto kay kung approach man ang pagpatag mo kay Attorney Guanzon siguro mamati man siya. Oh yes, Action Rex. Ti galing hindi man ta magkasiling basi kung nagtaas man tingog ni Attorney Guanzon. Pinangsingalan niya tong mga gwardya plus ang presidente nga si Colonel Dicena. Mo gani kay iti way tas ang ginatawag nga knowledge. That's why we cannot conclude. We cannot understand. Ayudipurma. We cannot conclude whether he's right, Colonel Dicena or Attorney Guanzon. Ate, okay. Thank you so much, Panero. Ayudipurma. Gaulan-ulan subong, no? Gaulan-ulan na subong. Yes, Action Rex, no? Nagatupa ang, hindi kiba mabaskog nga ulan, no? Mabasa dila, tana? Nakahatag ini sa kabugnaw sang panahon, no? Wow. Tibay kita da? Ara. Ayudipurma. Ara da, magulang nagabot. Ay, tuod ka? Oo. Sasan ulang? Walang dugay, Ay, tuod, okay. So, waiting. Waiting. Ayudipurma. Hindi amo. So that makadugang-dugang, no? Ate, amo nang mayada. Yes, Action Rex, no? Bisan paano makadugang-dugang sa kinanglanon tabla? Yes, Action Rex. Balo ka subong daw ka iwat gid tungod sa COVID-19 mo. Yes, Action Rex. No? That's why I loving so, no? Ayudipurma. Hindi among sugpo na. Ito namin sa panahon gito. Oo, mabulubog na, no? Action Rex, no? Oo, mayo man. At least, kung way man lang sila dapat nga kanadtuan pagplay munong lang sa sulod sang puluyana. Pamunong lang anay kag relax lang. Para nga likaw kita sa COVID-19. Oo, kay kung magsali kada kasalyada nga wala ka man lang sang tinutuyo kag hindi man lang kay importante dara kay mo sa guaya kundi naghimo to hindi magklamo. Yes, man si Jumarigay kinabalan ko Jom no kay ka tarantaran kundi pa. Okay daw COVID na sa. Ayudipurma.
parang hindi ka maagyan sa IPM, no? Sa dalom, hindi ka lang sa babang pamuyong. Hindi ka sa dalam sa istasyon, nagsali ka lumbayag to. Yes, so, okay, parang nalikaw ka sa COVID. So, tapos puluto, pahuna-hunay ka diho. Sa rest room ni Action Alvin. Restroom. Oo, nga damo lamok. Ayun, di kurma. Without lamok gani. Hindi na pagprangkablang lamok, kaya madamo pag na. Action Without Joe, lamok ah. relax ka tapos muluto, no? Hindi ka gid magpanaog sa istasyon. Nan. After Kaya basi kung duty mo, masalan ka. nga madunot nga basura. Ayun, di kurma. Ayun. Nanoning access sa media. Go, Action Rex. Ate God, damo nang insakto da. Hindi ni Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa BCPO, why problema? May access gyapon ang media. Ang ibang tong mga desk officer siguro kulang-kulang lang sa paghangop sini. Kay bisan nang sa area sang Station 1, kay na nagkitay si Action Alvin? Si Del kag si Action Alvin Graba. Okay, te. Terminado man ang station commander nga base kung way lang mahangpan sang desk officer. Amo tong do na taguan sang blatter. Kasi ni Colonel Pico, hindi pagtaguon ng blatter. Amo na importante. Kaya sa mga media da nga ginapicturan, di na pagpicture, tinamad na yung ubay. Picturan. Kopya ha! Kaysang una sang nagapulisman kami report, ginakopya man na namong gabalan man kami notebook ha. Kung sa bagay, expert namin kami nga, subong ka kasulat pa ko yan. Malagang namin. Ano na yung inungo na yung klase ka mapicture kay mo. Ito man sa prangkang istorya, inungo na yung Action, Eric, pakahapos na yan mo. Yes, oo. Sang tiyempo ta kagasta, subong ginasulat na yan sang iban nga mga kakson ta nga gakwa blatter report. Ang makuha pa sa blatter ta, 5W kag 1H. 5W sin 1H man lang na. Tapos na istorya. Kung sugpunan mo with OA. Anong ona? Utang. Kasimple lang na mo. Kasimple lang na. Ang wala nang ginayo sang pulis da. Ang mga do's and don'ts lang hindi pwede. Kabalo na ka muna sang hindi pwede. Ang case, ang involving minors, ang mga kaso nga under progress. Pero kung naranda sa blatter, why na dapat taguon sila. Hindi mo pag-picture. Ibang gani, ginadala pa nila yung kopya yan. Kanami sang radar nila. Makuha kang blatter report. Huwag ka na makuhaan blatter report. Kaya gindala to sang isa ka media institusyon man. Correct. Pagkahapos yung klase sang kuha na. Sir, din yung blatter man. Yung gindala to ni ko. Gani. Pagkahapos na yan. Tinamad na yan. Nag-reporter ka pa imo yung mapicture ka, madala ka blatter. Kopya ha. Kaya may notebook kang ginpadala sang management. Kung di ka rin bakal ka notebook nas downtown, no? Ayaw ka di Action Rex, katagaan niya ka, no? Huwag kita daw. Ayun, di purma. Tituod man. Pangdalahig lang daw, hindi magklamo. Kung huwag ka mo sang tinunan about sa pagkopyanay da blatter, patuon ka mo kay Action, Eric. Iba ni ka pangopya pag gano'n yung report mo. Laban. Mayo pa na kung magpangopya ka, hindi pa na madulang blatter. Pangopya ka na lang da. Ang pagpost nila sa nga FB, kuha dito. Pati ang iskag at dala mo. Dala pati ang das gani kag makama. Dala pa. Huwag mga huya ay. Abi pag rokopya mo pag may time la sa blatter book na. Sino ni Colonel Pico, dapat ang media di sa Bacolod, may ginatawag ng MU Action Rex. May ano? MU. Mutual Understanding. Namuna. Hindi kayo lang yung ako yung Action Rex sa Bacolod, ibang ko din may nakita ang problema. May malang group, pwede mo na maisip, pero kamuya sa Action Radio, kabalugin ko ya. Kamo sa report, pero hindi yan silang bilog yung blatter. Budlay di yung wala notebook di sa Action Radio, papaidalo mo na lang ni Action Jo Maria na sa panaog to. Kaya why ka notebook? Na pa yung mga utang-utang mo na rin. Ako na nagtirada, no? Kasi rin kayo Pico, kuha lang gamay lang respeto, Ano nag-ambal kayo Pico? Kung may problema, kung ang media, pwede katawag sa iya para makuha man ng atensyon sa happy o kung sa desk officer concerned Action Rex, no? Mamati, anta si Colonel Pico sa interview sa Action Radio.
Sa amon action Eric, may order naman sina actually atong city director. Actually, common sense na lang man abini, pa Bacolod, wala man doon nakita. Dili nga nag-post siya, Ricada pa lang kung ano ang pagkasulat sa police blatter, picture kay i-post nila, padali mo lang na kung kita. Yes, sir. So, dapat i-revise kidya action Eric. Daw mangin survey lang gyapon niya at sa aton Bacolod City Police. Arrangement lang in between sa aton. Okay. Wala man tadiya to di man sa Bacolod nga ang police blatter or investigation report would only serve as reference. Pag-aubrahon sa aton media, puro not niya kopya hindi ko nanong kaundan muna siya. Pero kung sa WCPD, sinulay naman na niya siguro na yung na-observe na ito nga protocol, kasi confidential na pa mga WCPD cases. Pero sa economy arrangement man lang yung i-observe man ng basic protocol, pwede man yapon na yung net. Buligay lang pa. Ang sa amon mang, i-provide naman sa inyo mas spot report, ako yung gatiklat na kita gani action Eric dira, hindi man kita gusto makompromise ang trabaho. Kasi nasingin ko na, ang natabo sa boat release, report, hindi na siya balita. Yes, sir. So, why rason, sir, nga magpamalibad ang desk officer or either ang chief of police kung magkuha man sa blatter report ang mga reporter na to, sir? Yes, wala bigya action Eric. Kaya ako may istorya sa mga desk officer tura, kasi may mga di man pagsindihan na may misinterpretation regarding sina. Gamiton pa na pinamara na lang ang sila action Eric. Kaya magambala may arang mo na blatter, sir, wala kami ni bawal, may amuni. Kaya ang nambal na ito, paano email ta dira, na binuligay bala sa ito yung sistema. May mga instances, pero kasi sir nga mga blatter nga lagko nga report kung ka isa, may mga tendency. Kasi nga ginatago sa desk officer eh. Ay, hindi, refer lang sa action Eric, kaya ako may istorya sa ila. Ang sa inyo balita, ang sa amang provide kami reference as basis. Klaro na kang balik kay Pico, ha? Sa mga chief of police, sa mga desk officer, huwag ka mo rason nga hindi ka mo maghatag sa information pagi sa platter nga ginarecord nila sa inyo concerned nga mga police station. Okay? Okay. Nagtamo ng ulan. Nagtamo ng ulan. Nagtamo ng ulan. Diba si malumuto sa ulan, no? Tagang importante ang nila, hindi nabasa. Alaban. Report! Di ka sa Bacolod City Police una sa balita, una sa aksyon. Action Eric, pagwala nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, launa say sa nga oras. Standby na Action Rodrigo Tib kag Action Stephen Fresquito, balita gikan dra sa area sang Cadiz kag San Carlos. Yari nang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan, nagabulig panubo ka sang mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity kag iban pa, no? Nagadugang man sang suplaya sang kakulang sang bitamina kag mineral sa aton sining lawas. Makabulig sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika malapit sa inyo sining lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ini sa Eden Pharmacy sa Central Market, sa Farmasya Juarez sa Dalan Rizal, kaga Farmasya Idcar sa Lacson Street, GDN Pharmacy sa Barangay Bata, kag Alpi Pharmacy sa Bago, kag Farmasya Bago sa Bago City Public Market, kag Yara Mandra sa Surgeon Pharmacy sa Bago City Public Market, sa Kawayan Butika Sandria, kag sa Dangkalan Drug Store sa Barangay Dangkalan, Ilog Negros Occidental. Evergreen Herbal Capsule. Kadtuantang balita gikan sa aton sining mga out of town, nahuntanay si Action Stephen Fresquito, balita sa San Carlos City. May kang tanan sa pinakalites nga report ini, may kaangot sa maglibin partner, patay matapos ginlutang sang ila man lang nga kaugalingon nga magulang dira sa siyudad sang San Carlos. Yari ang kaudan sang report. Upod na kay Action Stephen Fresquito. Pen? 7
namin na ining mag-live-in partner nga sabihin na lutang inisang iya mismo utot o magulang nga isang barangay ginatabo ini alas 7:45 kagabi dira mismo sa may Sitio Buli, Barangay Rizal nga sabihin na kilala na doon ang biktima nga mag-live-in nga ining manghot nga si Joselito Mahinay Hisman 35 anyos ini kag ang iyang live-in partner nga ginkilala man si Maricel Lomaino Alastra 35 anyos ini kag presidente ini sila parehas sa Sitio Buli, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Natabo ini para mismo sa tubangan sa ilang mga anak ni kadira mismo sa pang nagabaig ini sa ilang mga mangga. So away lamang tungod sa ining kwarta sa mangga no kagang ining sa tingin nga wala na nakapasin sa ining magulang nga iya na ginasukot ining iya nga manghod ganit ayon nga ginapusil o gilutang sining suspetsado nga magulang pa mismo sa ang mga biktima kag naigugid sa dyan nga bahay ini ang ining babae ang live-in partner kag iniyang utot kag nakilala nato ining suspetsado nga ini naman si Jose Benji Mahinay Hisman 40 anyos ini may asawa kag residente man sa nasambit na itong lugar kag miyembro man ini siya sa PPSO dira mismo sa Barangay Rizal. So sa mga paglalis so gamit niya kalibre 45 nga pistola sa nagpas sa ining iya sa sining bata mismo nga magulang no nga may minor de edad na 17 anyos. So ganoon pa rin tanong ang ginahat for sa operation sa aton nga San Carlos PNP pinagiman sa pagpahunan ni Police sa Major Mark Angelo Hongko ato naway si Chief of Police diri sa Ciudad San Carlos pati ni suspetsado sa kasagihapon at large pa ini. Una sa balita, una sa aksyon, si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito. Balita gikan sa San Carlos City. Sa iluhan tanay kadi si Aksyon Roger Gotib. Pagpa-record sang pamilya sang nagkaladula sa mga alahas black kag kwartaho sa balay kung sa din ginpatigayon ng buy-bust operation sang mga kapulisan ginarespeto ni Police Colonel Robert Mansuito. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon ay sinarespeto ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito ang pagpa-record sang Iloy sa itong subject sa buy-bust operation sa daligtan ng Biyernes ng hapon. Pasado alas 3 dalang Herrerias, siyudad sa Cadiz. Sa diin, nagpa-record si Nelaida Contramida, 82 anyos, isang kabal na sa ilang siningapuloyan may nagsulod na mga naka-civilian attire kag operative ini sa pulis kag sa pagpatigay sa buy-bust operation nadula ang isa ka rilo nga si Kuwas kag subungan ang gold na bracelet na 14 karat sa lakip ang 6,000 pesos. Obvious kaayo no kay may himata no nga nag-influence sa pag-report sila. Hindi ila na direksyon no pero ang kanang matuod ang atong tingog kung ano gid ang circumstansya. No, kaya siguro, hindi ma-acceptar ng pamilya nga mo nang himata nila, no? Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito nga ilaw na po kung ano ang tigang man sa pamilya, pero karoon nga lang natalana ang na-mafile ang kaso batong sa kay Joseph Glenn Contramida, 56 anyos, nga nakuhaan ang 8 kasasisig siya mo sang ginpatigay ng amo nga buy-bust operation. Yes, so there is finding na naman within the date kay considering nga malapse ang reglamentary period nga karon sa hapon, so dapat mapaginin naman. So kung sini nagapatulong na ang tapos ang Station Drug Enforcement Unit sa Vice Fiscalia, ang file ang kaso in quiz. Report, ikan sa Ciudad ng Cadiz sa sa balita o na sa aksyon, ini si Aksyon Roger Gotib na report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you so much, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:14 ng aton oras. Daligid lang standby mga ka-aksyon. Manumbalik kita pagkatapos lang sila. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metro. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na kita sa tiyempoho, nami patani lambada sa iban pang mga information pero pakaronan tayo na sa Action Report sa afternoon edition upod kay Action Marlon Hinovilla. Dalas-das na sa Action Firing Line kag Action Night Patrol mga ka-aksyon. No? Tema pag-goodbye na ako. Salamat sigid mga ka-aksyon sa inyo sining pagpakigupod sa Lunes nga edisyon sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dili ginamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton, sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong Mayong Hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon